Ang pagpanubos ni kakinahanglan sang isa ka manunubos. Ang makatalanhaga sa buluhaton sang Ginoo kay ang iya nga ginpadala sa pagpanubos isa ka alagad o kon isa ka ulipon. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ako mga kauturan excited kag nagapasalamat nga ang akon upod subong wala sang iban ang aton nga professor diri sa Old Testament studies kag biblical languages. Wala sang iban si Pastor Rafael Carado. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man pastor kag mayong adlaw man sa tanan naton nga mga tigpalamati sa sini nga programa, sa tanan nga nagapadayon no sa pagtuon sa ilang nga mga leksyon. Kabay pa ang Dios magaupod sa aton karon nga adlaw. Mga kauturan, si Pastor Raf ang akon solo nga guest sa siningation. Nakaibalo ako mga kauturan, I am confident nga may kaihatagid siya upod sa aton nga pagpangamuyo sang agud nga aton gid masaysay, aton makuha ang picture o kon ang larawan kung ano ang aton matunan sa sini nga semana. Leksyon 9 sa English nagasiling to serve and to save. Apang sa hindi pa Pastor Raf, ako na anay tamyon ining aton mga kauturan nga sa masunso sunod kag ginapakamayo sa pagpamati kag pagtanaw sining aton nga leksyon upod sa ilang pagtuon. Si Pastor Shane de la Cruz dira sa Southern Mindanao Mission, ang aton mga kauturan dira sa may Sarangani Province, sa General Santos, sa may South Cotabato, sa North Cotabato, sa Sultan Kudarat, sa Coronadal City kag sa iban pa nga mga kailungguhan nga mga lugar dira sa Southern Mindanao. Akon man ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Banago, Seventh-day Adventist Church sa Banago, Bacolod City, sa Bata, Seventh-day Adventist Church sa Dos Hermanas sa Talisay, Negros Occidental. Ang aton mga kauturan dira sa Rojas Capiz. Ang aton man mga kauturan nga mga Adventista dira sa May Katiklan sa Boracay Island. Mga kauturan naton sa Libertad, Antique, Pandan, Antique, Sibasti, Colasi, Antique, kag ang aton mga kauturan sa may Kalibo, Aklan. Kabay pa nga ang Dios ang magapakamayo sa aton. Hindi ko malipat mga kauturan, akon ginapasalamatan ining aton nga mga sponsors sa Media Ministry, ang mga Susana nga mag-asawa, si Juhan kag si Myla, ang mga pihidero nga mga magulutod, si Sheila, si Gina kag si Sir Alex Pihidero, ang mga trinyo nga magulutod ng Marlene, Jonathan and Annelie, Pastor and Mrs. Aragon, ang mga mag-asawa Susan and Jet Caro, ang mga magulutod Dindo and Darius Emiliano, ang mga malabanan nga mga mag-asawa si Jessica kag si Sir Iboy, kag ang mag-asawa nga Rose and Joel Bantigi. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton sa siningation. Sa aton nga pagsugod, akon pangabayon si Pastor Raf sa pagduko sa aton mga ulo para sa aton opening prayer. Magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, yari kaw sa kitasan sa mga langit, amon ginatugyan sa imo amay, ang amon nga pagtuon subong, kabay pa imo kami giyahan
sa imo balan nga espiritu kami tanan amay makahimo sa pag-intindi isang amon leksyon nga pagatun-an subong. Kabay pa ini magahatag sa amon sang kabakod sa amon pag-alaga dira sa imo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Thank you, Pastor Rap, sa matahom nga pangamuyo. Aton basahon mga kauturan ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Isaias 42 versikulo 1 nga nagasiling, yari karon ang akon alagad nga akon ginatibong, ang akon pinili nga sa iya ang akon kalag nagakalipay. Ginbutang ko sa iya ang akon espiritu, ipahayag niya ang katarungan sa mga hentel. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa aton nga pagtuon. Pastor Ralph, Amen. ang aton nga leksyon subong leksyon 9 sa English nagasiling siya or titled sa English, To Serve and to Save. Sa akon nga natalupangdan, may tatlo kita ka mga importante nga mga aspito o kon mga bahin sa aton nga leksyon nga aton ini matun-an sa tagsa kaadlaw halin sa Domingo tubtob sa Wibis. Number 1, the God of the Covenant. Okay. Ang Dios ang pakigsaad. Ang number 2 nga punto nga aton man kinanglan nga talupang doon, ang nga the Holy One. Okay? Nga amo siya ang Redeemer o kon manluluwas. And then the third one that we should have to get mga kauturan sa atong eleksyon, Israel, my servant. Okay. Yes. Pastor Ralph, nga sa Sunday na itong eleksyon, nagasiling servant nation. Ano di ang imo nga natalupangdan sa sini nga punto nga ang ginatawag sila servant nation. So kung aton tun-an pastor no ang aton leksyon aton makita diri ang duha ka klase sang konsepto sang servant, no. Yeah. Una identified ining servant sumala pa sa mga kapitulo kag bersikulo nga ginhatag sa aton nga leksyon. Ginganlan ini amo ang kaliwat ni Jacob nga amo ang Israel. Israel. Gin-identify ini nga corporate nga servant. Servant. Kag may isa man diri ka servant nga wala gin nganlan, no. Well, ang pulong servant diri pastor ang sa sumala pa sa mga Israelinhon, no. Ini konektado sa pagkapinili sang katawhan sang Israel. Yeah, I like that one. Sa diin nga sila ginapili sang Dios. Kag kung sa diin ang Dios mismo amo ang naghimo sang pakigsaad sa ila. Saad. Amen. Kag kung sa akon gintunan-tunan pastor nga akon ini makonect dito sa libro sang Henesis sa dira nga nagsugod ang Dios sang pakigsaad kay Abraham. Yeah. And then later on sa dira nga ginkuha sila sang Dios sa Ehipto. The same name nga ginagamit sang Dios diri sa Isaiah 41 kung tungod kay ining Sunday naton Isaiah 41. Amen. Yeah. Ang pangalan nga tetragrammaton diri gingamit ang pulong YHWH. Okay, ang iban ginatawag nila ini Yahweh, no. Kag tungod sini aton maintindihan nga ang mga Israelinhon sila pinili sang Dios. Kag ang pulong servant konektado ina sa pakigsaad sang Dios dira sa ila. Yeah, kanami mga kauturan, wala gid ko magsala ang akon ginbitar si Pastor Raf karon nga simana mga kauturan kay kanami sang iyang award nga gamit pinili. Yeah. Sa pagkapili sang Ginoo sa Israel, chosen sa English, nag-connote may ara nga kaangtanan nga sila ginkuha. Yes. Yeah. Pero mga kauturan, ang makatilingala lang, kay sa pagpili sang Ginoo sa ila, ginatawag sila my servants. My servant Abraham, my servant Jacob. Yeah. Mga kauturan, kabalo kita sang covenant, ang pagpakigsaad nga siling ni sang Ginoo sa kay Abraham. Abraham, guwa kadra, kahimuon ko ikaw isa ka nasyon, a peculiar nation, a kingdom of priests, a chosen one. Yes. Yet,
despite sina nga mga saad sang Ginoo, ang Ginoo nagtawag man sila servant, alagad. Pastor, can you add some more? Nga ang servant, may nga ang gintawag sila akon alagad. Well, kung akon i-connect, Pastor, no, ang study ko sa Isaiah, Yes, kaya hindi ko maintindihan, abi kung dra lang ko sa chapter 41. Oh, okay. Of course, kung akong i-connect ang whole concept sang study sa Isaiah, akon maintindihan nga ang pagka-servant sang Israel, konektado ini sa mission sang Dios nga Kanami. gusto niya ipahimo. Of Yeah. course, Pastor, sa mga Israelhon. Yes. Actually, literally, they were servants. Yes. From Egypt, Okay. servants gid man sila dito, Pastor. Oh, And to adopt that, title, amen. God adopted them to become servants, but this Yeah. time, hindi servants o sulugoon nga maghimo sa mga building, Okay. pero sulugoon para nga mag-build sa iya kaugalingon nga kingdom. The kingdom. And from the beginning, kung sa din ang Diyos nagpili sa ila kag nakigsaad, himo pakigsaad sa ila, ini nga buluhaton hatag na sang Diyos sa ila, Pastor. Yes. Nga sila ginpili tungod kay ara sila sa sentro, no, sang komunidad, sang population Yes. nga panahon sa panahon sang ancient Mesopotamia. Kag sila ang ginhimo sang Dios nga servants nga kung sa diin masugid nila Amen. kung ano ang kaayo sang Dios sa ila nga kinabuhi. Amen, mga kauturan. Bullseye gid ang igo ni Pastor Rafi, mga kauturan. Chosen sila, pinili sila, yet they are called my servants. Tungod sina, mga kauturan, kay may buluhaton ang Ginoo nga ipahimo sa ila. So, ginpili sila among many nations, kay ang Ginoo gusto nga maghimo sila sang iyang buluhaton mission Yes. sa pagluwas sa bilog nga kalibutan. So kita, mga kauturan, nga mga alagad sang Ginoo, you see the word alagad. Kita nga nagasunod, kita nga nagbaton siya, we are called as servants o kun alagad sa Ginoo. Kay may hari kita. Yes, Kag kun yes. aton ibutang sa sang una nga mga rihanon nga mga butang nga mga panahon, ang tanan alagad sang hari. Yes, yes, yes. That's why every time magkadto sila sa hari, magluhod sila ka magduko sa hari, ang imo alagad, your servant, Yes, king. yes. Even ang asawa sang hari, tawgon niya iko galingon, your servant, Lord. Yes, okay. So, go ahead. Pastor, diri sa aton leksyon, gina-emphasize gid diri nga the word servant does not only mean nga gahimo ka sang mission, no. Ang pinagid ka una gid diri kag foundation nga ang ilang role as servant is to maintain sang relationship Yep. dira sa Ginoo, Pastor ba? Yeah. Kay ang mission is not just about doing something, pero it starts with kung ano ang imo relasyon dira sa Ginoo. So mo gina ang ilagid nga una-una nga obligasyon bilang isa ka servant nga maging faithful sila dira sa kabinan sa Ginoo nga Yeah. ginhatag sa ila. And then later on, normal lang na kung ano ang gikinabuhi nila base sa relasyon nila sa Diyos, amo na ang ginapakita nila sa ila palibot. Amen. Yes, and that's correct. Mga kauturan damo pagid natin, dalom-dalom pa ni. But anyway, we have given you a good insight about why Israel is being called by God as my servant. Ari kita sa Monday, Pastor, unnamed individual servant. Duwa ni ang aton nga leksyon, sa aton leksyon, sini nga simana, duwa di ka servant. Ang isa nation as Israel, and then ang ikaduwa, wala maменsyonar ni Isaiah kung sino ni nga individual o kung isa ka tao nga akon sulugon. Yes, Pastor, can you share a little bit about sa aton Monday nga leksyon? Ining individual nga servant, no, gin-mention sang aton nga author, ginhatagan niya man gani ini sang clue kag ara ini sa aton nga leksyon. Yes. Ano ang mga buluhaton sini, anom ini kabilog, ginpapili kita kung ano ang
pinaka the best nga description sini nga servant. Yes, yes. Ang akon answer diri pastor is all of the above ako diri. Ah, all, Yeah, kuman. kay Ako sa man, akon no. gintun-an daw hasta padalom alin sa pag predict sa iya hangtod nga gi-fulfill ini sa kinabuhi ni Kristo nga amo ining ginganlan nga ang wala ginganlan nga servant. The servant. Okay, tanan ini natuman dira sa iya, may katumanan dira sa iya. Sa iya. Kag ang aton leksyon naghambal nga wala ini parallel didto kay Jacob. Oh, okay. Kay literally si Jacob ini mo. Mm. No, literally si Jacob ang ginganlan dito nga servant tong una. Oh. But later on ang wala ginganlan siling sang iban Jacob lang to gyapon. Mm. Pero sa mga description nga ginhatag later on, further description nga ginhatag ni Isaiah, hindi na siya ma-fit dito kay Jacob Kay Jacob. nga historical nga Jacob. Mm. But rather, it all fits with Jesus With Christ. Jesus Christ. The Messianic Jacob. Yes, the Messianic servant. Oh, servant. Kay ti halin siya ang atong leksyon nag-mention mangani about shoot ang salingsing sa Halin kay sa- David. Halin sa kay David. So Mhm. hindi kita magsayop, hindi kita magsala nga ini nag-refer Salingsing from Jesse gali. from GC. Nag-refer ini sa aton Misaya nga si Jesus Christ. Okay. Okay, hindi natin kalipatan mga kuturan nga ang libro sa Isaiah is a prophetic book. Yes. Okay. Naga-predict siya, naga-prophesy siya sang future. Gani sa sunod naton nga mga inadlaw nga tunan nga nahimo ni sila ulipon, nahimo sila ulipon halin sa Assyria kag dugay sa sunod naman sa may Babylonia. And then may ara nga ulipon naman. Yes. God used another individual nga maghatag sila liberation, nga maghatag sila sa pagkuha gikan sa kulipnan. Yes, Pastor. Ang isa sa mga hindi ma-fit dito kay Jacob, Pastor, ining number 1. Oh, yeah. He provides justice for all the nations. Yes. Kay sa libro abi ni Isaiah, no, basa ka sang mga major kag minor prophets nga mga sinulatan, tungod kay ara sila sa general prophecy nga ginatawag. Yes. May ara sila mga dual or multiple nga fulfillment. Diri pastor ako makita nga kung si Jacob ini, siyempre si Jacob ang iyang historical scope ara lang gid sa banwa sang Israel. Ara lang gid sa Israel. Yeah. Pero tiangin hambal diriya for all nations. All nations. Oh. He will give justice for all nations. Yes. And it gives us a clue nga ang buluhaton ni Jesus Christ is universal. Yep. Yeah. Okay. So, kanami mga kauturan, si Pastor Raf, ako niliwat, ipakilala sa inyo mga kauturan, professor siya sa Old Testament. So, ining Isaias, ila giniya ginatunan. Kag amo na ginatudlo iya sa aton nga mga estudyante nga nagakuha pagka-pastor. Yes, Persian Messiah. Ano ning natabo, Pastor? Nga aton natunan sang aton nga Monday nga ini ang Messiah, amo ni siya ang unnamed servant, ang hindi ginmensionar ni Isaias nga wala ngalan nga amo si Jesus Christ. Karon nga ang may Persian Messiah naman. Can you please explain to us about this? Okay. Ining Persian Messiah, no, aton ini ma-connect dito sa literal nga historical nga servants. Mission of nga ang mga Israelites. Yeah. No? Sila ini ang i-deliver sini nga Messiah. Ining Persian nga Messiah. Yep. Dito ini nakalink kay kung aton tunan ang history mga kauturan sang Israelinhon, sila later on in the period of history nasakop sang Babylonia. Babylonia. Kag hindi sila makahimo sang ilang buluhaton as servants kung hindi sila ma-deliver. Yeah, kung hindi sila maluwas. Oh. So it needs deliverance. Now karon ang sa panahon ni Isaiah, nakita niya nga daw ay nagid tsansa ang hari sang Huda
o kon ang mga leaders sang Huda nga amo ang magreporma sang katawhan sang Dios. Amen. Yeah. So sa iyang vision nakita niya nga time will come nga may ara deliverer nga magaabot. Kag ina pastor ginpakita sang Dios sa iya 146 years. Sumala pa sa atong leksyon prior sa fulfillment sini. Nakita niya 146 years sa palabuton pa. Yes, kag ini amo ang ini nga tagna gintuman ini way lain sang isa ka hari Persian king nga amo si Cyrus nga amo ang ginsugo sang Dios o kun gin-anoint sang Ginoo nga una amo ang magpagwas sa ila sa Babylonia. Amo ang nagkanker sang Babylonia una. Amo na nga daw matawag naton siya nga deliverer. Kay kinanglan niya wasakon ang kundiin naka tago ining mga Israelinhon or nasakop ining mga Israelinhon. So sulod niya ang Babylonia pinaagi sa pagsubay sang Euphrates River. Kung aton mabalikan ang Daniel chapter 2. Chapter 5. 5. No? Kag dito tungod sina ang Persian king man amo ang nagsugo nga makabalik sila dito sa ilagid nga lupa nga sa diin dito ang templo sa Jerusalem, pastor. Yes. Kag ang Persian king man amo ang naghatag sa ila sang tanan nga supply para mabalik sila as a nation. Yes. So, amo na nga gintawag siya Persian Messiah sa aton nga leksyon. It is because ang Messiah, mga kauturan, may kahulugan man siya nga deliverer o kon deliverance. Naghatag ini. Kabalo ka mo mga kauturan, sa background, sini nga ang si Cyrus na mentioner diri. Nga ang katawan sang Ginoo. Gintugutan sang Ginoo nga mangin ulipon sila. Labi na gid dito sa Ehipto una, kagdayon diri naman sa Babylonia. Tikon hindi sila iluwason, hindi sila i-deliver, hindi ma-fulfill ang promise nga matawo ang Mesiyas dira sa Uda. So ato na natunan sang ligad naton nga mga sinimana nga protektahan gid diya sang Ginoo even though gina-allow sang Ginoo nga mangin ulipon sila, but yet they are still children of God. Katawhan gyapon sila sang Ginoo. They are my servants nga natawag sang Ginoo. Kag butangan gid sang Ginoo, may ara gid ibutang ang Ginoo nga deliverer. So sa sining nga aspect, sa sining nga punto, ang Cyrus sang Persia amo ang nahimo nga deliverer. Kag naghatag sa ila nga identity nga mabalik sila liwat dito sa Jerusalem as a nation nga Jehuda o kon Israel. Kag ang kanami, pastor, kay ang ini nga tagna accurately natuman. Amen. Kag ini sumala sa atong leksyon nagapadayag kung ano ang aton Dios, ang pagka-Dios sang aton Dios nga amo lamang ang nakaibalo sa aton nga future. Sa aton nga umalabot. Kag ara sa iya kamot ang aton umalabot. Yes, pastor. So same thing, the Bible is filled with promises. Damo na mga parehas nga mga tagna nga natuman na sumala sa atong leksyon, sumala parehas sa Daniel 2, Daniel 7, Daniel 9, kag may mga aspekto lang sa tagna nga wala pa natuman. Kung ining nga mga tagna natuman sa una, gamay na lang matuman man ini sa aton kapanahonan, pastor. Wala sing rason nga hindi sila matuman sa palabuton, sa karon kag sa palabuton. Yes. Yeah. Hope in advance, pastor. Ining sa Wednesday, pastor, medyo ginhisgutan abi diri ang gamay ang issue sang Isaiah. Labi na gid ang authorship sang Isaiah. Yeah. Tungod sining mga tawo nga way nagapati sang future possible knowledge sa mga propeta sa future. Kay ang Isaiah chapter 41, nagatagna na siya, nagaisgot na siya sa mga butang nga way panatabo mo. Panahon ni Isaias, ginganlan niya na si Cyrus. Oo. Kag exactly, natabugid. specific, nga ang pangalan nga Cyrus. So, ang iban, hindi magpati nga si Isaias nga halin sa Jerusalem, amo ang nagsulat sini. Siling nila, ang Isaias,
is divided into three. Sa atong leksyon, dalawa lang. Pero sa mga bago nga mga critical scholars, tatlo. Divide ang Isaiah into three. Ang una, amo na siya ang Isaiah chapter 1 to Isaiah chapter 39. And from Isaiah chapter 40 to Isaiah chapter 55, amo ning natawag nila nga ikaduha nga Isaiah. Kag ang author sini amo to ang somebody during the time of the exile. Kag ang ikatatlo nga Isaiah is from Isaiah 56 to 66. Ini mga utod, haboy nila ini, ginahaboy nila sa mga historical scholars, sa mga scholars, tungod kay why sila nagapati nga ang Diyos pwede maghatag sang specific nga damgo o kung specific nga tagna para sa hari. O kung pero pastor, ari nga hope in advance in a sense nga sa panahon ni Isaiah, perfect timely lang gid kay ang mga Israelinhon daw nawalaan na gid sa paglaom mo. Yes, and that's correct. And at that time, God assured them through this vision nga ginhatag nila kay Isaiah. Ang problema lang kung ini nga mga tao nga pawala sang ginatawag naton nga kanang inspiration sang isa ka propeta bala. Ang propeta nga pwede magtagna nga kay aton leksyon nagambal nga isa sa mga palatandaan sang matuod nga propeta kinahanglan matuman ang iyang ginatagna mo. Yes, and that's no correct. Kag sa aton kapanahonan karon madamo ang mga nagahatag sa aton sang waising paglaom kag madamo ang mga tagna nga ara sa Biblia. Pero kung walaon ta ang aton nga paglaom dira sa mga propeta nga gintagaan sang Dios sang pagpadayag, then like the people in the past, we will also lose the vision of the deliverer. Of the deliverer. Kag madula nga atong paglaom. Madula ang atong paglaom. Amo na mga kauturan nga ang mga Israel o kon ang Huda, kay kabalo kita nga ang Israel na divide na into two kingdoms, the northern kingdom and the southern kingdom. Ari kita sa southern kingdom in which Isaiah dira nag-serve sa apat ka mga hari. Okay. Kag sa sini nga panahon ang hari amo si Hezekiah. Mga kauturan, nakita ni Isaiah nga ang Huda mangin ulipon. Makaptive gid sila. Okay. Kag ti na fulfill gid na nga ginkuha sila sang Babylonia ni Haring Nabucodonosor amo ang nag-spearhead sina. But Isaiah said, so wala pa ni nitabo ang captivity sang Babylonia, nakita na ni Isaiah. Yes. Nga grabe doom may aragid nga kaperdihan ng may tabo. Yet si Isaiah, through the inspiration of God, naghatag nga there is hope in advance. Yeah. Yes. Nga may ara paglaom nga even though kuhaon kamo diri, but a day will come nga ibalik gihapon kamo sang Ginoo kay kamo mga katawhan sang Ginoo. Amen. Yes. Ari kita, way nakita panahon si Raf. Ari kita sa Thursday, a feeling and a suffering servant. Yes. Yes. Anong imo hatag diri, Pastor Raf? So may ara diri outline So Yeah. gin-identify diri who is God's servant diri sa Isaiah chapter 49. Wailain amo ang fulfillment dira kay Jesus Christ nga amo Yes. ang Messiah. Pero I believe way naman ta igo nga panahon pastor. Yes. In this lesson sa Thursday, ginahambalan kita nga ang Messiah is a suffering servant. A servant Messiah. Kag siguro kung aton pagid i-expose ang iyang nga pagka-servant, siguro ang mahatag ko na lang nga teksto Pilipos kapitulo 2 bersikulo 7, in a form of a servant, nagpaka-servant si Jesus. Pagkatao siya. Yes. Kag suffering servant, mabasa naman naton sa introduction pa lang, ganahan ko tong sa introduction sa atong leksyon nga para makilala ta si Kristo, hindi kinanglan nga magkadto kita sa Jerusalem. Okay? Salamuha lang kita, mga kauturan sa mga naga-suffer
sa sini nga kalibutan. By then, we will be able to know this suffering servant and participate in his suffering nga mo si Jesus Christ. Amen. Mga kauturan, kanami sa aton nga leksyon. Nga suffering servant. Kay ti, kung aton gid trison mga kauturan, ang katawan sang Ginoo halin gid iya sa mga pag-antos. Una sa Ehipto, nag-antos sila. Pag-abot sa kahanayakan for 40 years, nag-antos man sila. And then, may ara sila gamay nga kalipayan when David was the king, and Solomon. Pero after that, nag-alantos naman sila. Yet mga kauturan, amo man ako na ato na i-aplikar sinasubong, hindi kita maka-question nga ang galhagad man ko sa Ginoo, nga ang gaantos man ako man, nga ang kapobre man gyapon sa amon man, nga ang kulang-kulang gyapon man, mga kauturan, hindi kita matingala. Kay ina gintagaan nga ehemplo ni Jesus as a suffering servant. So, kabay pa nga ang Dios magaupod sa akon, sa aton mga kauturan. Akon pa nga ngayuan si Pastor Rap sa iya last word. Kay way nakita sa panahon. Yes, Pastor Rap. Okay, mga utod, diri ako magkuha sang akon nga last word no sa quotation nga gin-quote ni Matthew. Sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 20, ini gin-quote niya sa Isaias Kapitulo 42. Kag siling niya, ini nga servant nga magakari nga amo ang maga-deliver sa aton sining ulahing mga adlaw. Siling niya, he is a kind of a servant or Messiah that a bruised reed he will not break, and a dimly burning wick he will not quench. Kung imo ini tun-an kag intindihon ining phrase no nga bruised reed kag wick he will not quench. Ini nga klase sang Messiah no nga mo si Jesus Christ mga abyan, hindi niya tugutan nga ang mga bruise reed, ang mga nalabhagan na sa sining nga kalibutan tungod sa pag-antos, iya na lang pabayaan nga Amen. mabali na lang gid Amen. no nga hindi na lang gid mapuslan. But Jesus is a kind of a servant nga hindi niya tugutan. No, kag hindi niya tugutan man daw damo na ang daw mapatay na gid ang ilang mga suga, daw mapatay na gid ang ilang paglaom. Pero ini nga servant mga utod, kung kita magapadayon sa pagpalapit sa iya and allow him to establish a covenant with us, then this kind of servant, pastor, this kind of Messiah, and this kind of deliverer will always give us hope to save, to serve, and to be saved. Amen, mga kauturan. Kanami gid sang punto. Hindi pagtugutan sa Ginoo nga kita nagaantos, mapatay na lang kita sa pagkaantos. No. Siya as a servant, mga kauturan, iya gid ya himuon ang tanan nga masarangan para nga makuha kita gikan sa aton nga mga kahulipnan kag sa aton nga pag-antos. Okay? So mga kauturan, ang Dios is a God of covenant nga naghatag pakigsaad sa aton. Hindi siya malipat. Ang malipat lang kita. Kabay pa mga kauturan nga aton ginakaptan. And then sa ginhambal ni Pastor Raf, mga kauturan, nga hindi iya tugutan. Nga kita magpadayon na lang. One day, huklasan kita niya sang aton nga mga pag-antos. Amen. And then mga kauturan, kita mga sulugoon sang Ginoo kay ara ang misyon, ara ang buluhaton nga ginhatag sa aton. Padayon mga utod, tubtob sa katapusan. Amen. And then makita naton ina ang deliverer, ang Mesiya nga nag-antos para sa aton. Amen. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, nagapasalamat kami. Nga imo kami ginpahangop, ginpasantop nimo sa amon ang leksyon nga amon dapat tun-an sa sininga simana. Salamat gid nga ikaw naghatag sa amon kaalam. Amen. Kag amon na santop ang buot nimo nga ipahangop sa amon sa sininga simana nga leksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen.